Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, aksyon! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy! Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, aksyon! Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, aksyon! Radio. Aksyon Radio! Manila, Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, yari kita sa pizza 8 na sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw? Magapalayag naman ang inyo sining palatuntunan plus ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters aton dalon sa sining udto diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa sining udto? Oks lang, wala sang problema. Kung may problema, tandaan tagid may solusyon. Pero ang COVID-19 naragihapon niya panglaka akon sa diin nga mga areas, no? Halungan talaga ang aton sining ikayong lawas. Naka-face mask, facial, kag social distancing, kunyara kita sa gwa sa aton sining puloy-an mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan? Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan plus ang ato sining mga kaaksyon sa sining udto sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag kalakipan mga kaaksyon sa Oriental side kag tubtob sa malabutan sa ato sining pag-broadcast karon sa later part ang ato sining tayap broadcast upod ang Aksyon Radio Iloilo. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hidovia. May kang tanan sa iya sining report 16,800 vials sang Sinovac vaccines para sa Negros Occidental. Nagabot na subong nga aga mga LGUs nga may mga manubo nga turnout sang vaccination ginpangabay nga ibalik ang ginpadala nga bakuna. Samtang halit sang Bagyo Dante sa mga pananom sa Negros Occidental nagdangat sa 7.7 milyones pesos. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar
Comelec Bacolod hindi pa makapatigayon sang satellite registration sa mga barangays. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Akson Eden Abuso iniway kang tanan sa operasyon sang BCPO batok sa illegal nga droga mas nagdamo sini nga tuig ikumpara sang nakaligad nga tuig 2020 apang mas dako ang recoveries na kaligad nga tuig. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Akson Brian Morden, mga downlines ni Michael D. Vinagracia ginlagas na karon sang kapulisan. Kag body camera sa probinsya ipatuman sa madaling panahon sa operasyon sang kapulisan. Balita naman sa patroliga, balita ni Akson Eden Abuso, Bacolod City Public School Teachers Federation, liwat nga nagapanawagan nga pasakaan sang sweldo sang ang mga manunodlobla antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang sa aton sininagapango naman nga mga balita sa Cadiz City, igabalita ni Akson Roger Gotti, binimay kang tanan sa 38 anyos nga street level ho, individual drug personality na dakpan sa buy-bust operation sa Sagay City PNP. Samtang sa balita naman kay Akson Percival Villamor, mga ka-aksyon, buy-bust operation ginpatigayon sang kapulisan sang syudad sang Bago sa bahin sang barangay Talok, syudad sang Bago. Aksyon Balita Banat Huling Aksyon Rex Canto kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Perte sa mga kaaksontang nga nakatutok na via Facebook Live sa Akson Radyo Bacolod, i-like lang kag i-share ang aton sining programs kay tirahon tay na karon dugay-dugay, no? I-like lang kag i-share ang aton sining programa sa Facebook page sa Akson Radyo Bacolod. Kag pwede man kamo ka-monitora via aksonradyobacolod.com.ph kag sa Akson Radyo Bacolod sa YouTubers naton. Sige sa mga kaaksontang nagpreparar na sa planyagahon sa silinga udto kay maniaga na ta dugay-dugay. Yari ng resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa silinga adlaw Martes, June 8, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 33 kag 17, liwat 33 17, 33 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACE. Ayos. Sige, daligi lang ha kay manamyaw tanay sa mga aton sining nga mga kaaksyon nga yara na sa Facebook page, no? May lang nga pagpamati anay sa kay Maria Cresmi Lamasan Cloud and sa kay Melchorita Ferrer, no? Niepes A. Jasmine, Roslyn Colinco Baldisimo, Toto Tatan, and Junjun Diamante, Jude Gales Macawili, no?
and George Gargaseran, Pontes Sion, Martin Gonzales, Mini Olyadas, Mercedes Baluarte, Warlito Malayang Jr., kay Alex Montesa, Ronnie T. Mananghaya, Felix Singson, kay Charles Casipong, Richel Bonilla, kag kay Nilisa Belvis Alpay, no? May lang pamati. Kag kay Dexter Daliva Binyas, good morning man. Dexter Daliva Binyas, no? Marlon Diose, may lang pamati. Kay Martin Gonzales, kay Mercedes Baluarte, may lang monitora. Felix Singson, naman no, sa piyak nga bahin. Charles Casipong, and Kimpi Brian Bernadas, kay John Vicente. Maayo lang ang pagpamati sa inyo, no? Sige, karon naman sigurong iban dugay-dugay kay pangbasahon tanang mga mensahe nyo. Pagbalik naton sa diligid lamang madugay. Sige, daligid lang, standby mga kaakson. Matagtanay pinaka mga commercials, balikan ko kamo dugay-dugay. Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod number 1. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sean Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 ng aton oras. Sige, lambadahon ta dugay-dugay ang mga balita. Gikan sa aton sining mga action reporters, samtang nagachibog ng halos kalabanan, kag iban sinido nagahimos pa mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi ng may edad na? Pwedeng-pwede gid, no? Kay wala gid imposible. Kinanglan maghuben lang kita, no? Kinanglan talang mag DTX 500 capsule kita matagadlaw, no? Kaya ang DTX 500 capsule amo ni siyang protection with 1.3 million ORAC units sang antioxidants. Epektibo nga pangontra sa free radicals kag oxidation. Sa DTX 500 capsule ang panit ginapahubin yaman, no? Amo nang mayudra kag ti internal organs ayuhon yaman, no? DTX 500 capsule ang imo sinig gamiton sa matagadlaw. Kaya amo ni siyang sekreto agod nga maggwapo. Ta D3 Bio ho, ang D3 Bio isa ka food
Standard Time, las 11:48 ng aton oras, lambadahon tara ang mga balita sa sining nga odto, no? Daligi lang kay check tabi kun may nag-message di kun di ko nung fire call. Damo ko nung fire truck to nagalagi sila, basi ma-check ta da action Oliver, no? Daligi lang kay i-check naton kung di nang may sunog gid man balang nga nagtuhaw, no? Sa sining odto. Kantuan tayo balita sa Patrol we have action na Abuso, Bacolod City Public Official School Teachers Federation liwat nga nagapanawagan nga pasakaan ng sweldo sa mga manunudlo antes ang temprano nga termino ni Presidente Duterte. Aring balita sa Patrol we have action na Abuso sa Patrol action na din. Action na Rex liwat ginapanawagan no sa mga manunudlo bala nga tumanon ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sini pangako nga antes matapos ang iya sini nga termino pagka presidente 10,000 pesos na ang nasaka sa sweldo sang mga teachers. Suno kay Richard Helangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, sa termino ni Duterte Action Rex may masobra 5,000 pesos pa lang ang nahatag sini nga increase. Rason nga ti ginapanawagan gidila ginaduso gid nga himuon salary grade 15 ang para sa teacher 1 o kon 33,575 pesos nga gross income Action Rex. Ti hambal ni Helangre ginakulang ang sweldo sa mga manunudlo, ilabi na nga nagapatigayon sa online learning daan, kag wala man sila may nagakabaton gali nga load allowances. Isuno kay Helangre, ini para man nga makalagas sa mga nagamahal na nga balaklon ang mga manunudlo, nga kung tanawon Action Rex ang net income na lang nila sa isa ka bulan, 5,000 pesos na lang. Di hambal niya, ginalauman niya nga mahatagan sang pagtamod ang ila pangabay kag nagapati nga hindi iniimposible matapos nga una na ginpasakaan sang sweldo ang mga nurses kag iban pa nga mga law enforcement units. Pamati naton si Richard Helangre. So, amo ni subong ang panawagan sang Alliance of Concerned Teachers sa whole Philippines. Mga 4 years ago ginapanawagan ta naman no nga himuon salary grade 15 ang teacher 1 nga presently salary grade 11 na nga sila no nga they are receiving 21,205. So kung mag-salary grade 15 sila mahimo na ng 3,575 action aided. So makakuli kit ini sa aton nga mga teachers kay ginpangako ni sa presidente sadto nga i-upgrade yang salary sa teachers mo dok pilay na ipangako pag daog ni president nangako to sila nga all right outright kili tagaan niya 10,000 sang 2016 to wide tumatabo. So subong daw last hirit na lang niyo, huling hirit na sa mga teachers kay matapos ng term yati kabay pa nga matamod ini sang presidente kag sang aton man nga government sang DBM matagaan man sang salary grade 15 ang aton nga mga teachers. So reasonable ini kayo kay ang aton nga mga kaupo aton mga brothers sa military kag mga nurse, mga sister naton mga nurse na upgrade ng salary. Ang teacher siya tiway gid ma-upgrade tama ka minimal sang salary increase nga hindi makalaga sa mga Balipalin sa Patrol ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:52 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa patrol, no? Gina-check pa naton. Ti may fire call gid man Aksyon Leber? Wala. Why fire call? Nagro ingaw-ingaw lang to gurong fire truck to. Pero may flash alarm and uplan kandado angot sa shooting incident nga nagluntad sa barangay Cristo Rey, Capiz, Tarlac, no? Capiz, Tarlac, barangay Cristo Rey, dira sa Capiz, Tarlac, no?
nag-transpire ding shooting incident kaina sa nga alas 7 sa ngaga. Grabe, no? And ang biktima dire sa shooting incident post ni check sa LTO, no? Ginpatigayo na karon ang manhunt operation sa sining natabo nga shooting incident sa Tarlac, mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:54 ng aton oras diri sa aton sining pangalagad. Kadtuan ta na yung baligta ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag sang Comelec Bacolod, hindi pa makapatigayon sa satellite registration sa mga barangays, no? Ambot ko tahaw na dang linyada sang nagaparestro sa Comelec, kung ano ng status ang Comelec sa siring mga inoras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ibalon ang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye siring balita, Aksyon Dale. Action Rex, hindi pagid makapatigayon sa satellite registration ang talatapan sa Comelec Bacolod sa kada kabarangayan Action Rex o kon even sa mga mall, no, dito sa may Bacolod City. Hindi ba wala Action Rex yung patayin niyang pagsaka pag COVID-19 cases sa dito sa may syudad Action Rex. Actually, ginpahag diri ni Bacolod Elections Officer Attorney Katina Tinyo Kanya nga isa sa mga requirements sa Action Rex para makakandak sila sa barangay satellite registration is dapat COVID-19 free ang sa kabarangay o galing si basis sa record sa mga nagaginawang report ng halos ang kabarangayan sa Bacolod City may aragidya sang record nga COVID-19 case sa Action Rex. Nagpadala na sa communication sa Attorney Kanya sa Bacolod Emergency Operations Center nga kung mahimo at agalman sila sa report Action Rex o kung ang kudbala ang tanang mga barangay may kaso or may mga barangay pa lang COVID-19 free. Pero according kay Attorney Kanya, so far wala pa sila sang may nabato na reply halin sa Emergency Operation Center. Ang Comelec Bacolod nagpadala man sa communication sa Liga ng mga Barangay nga nag-advise sa mga punong barangay. Ngayon kaso nga sa barangay Action Rex so wala yatang na-record yung COVID-19 case. Pwede sila makapadala sang request o kung pangabay, no, sa Comelec office nga pwede makakandak ang Comelec Bacolod sa satellite voters registration sa tagsa nila ka mga kabarangayan Action Rex. Pero tulo kaya ni Kanya, so far wala ka man pang punong barangay nga nagpadala sang pangabay sa ila sini nga tratapan Action Rex. Sabay naman sa mall registration, hindi pa man ni Action Rex matigayon bangod suno kay Attorney Kanya, wala pa sila sang authority kag wala pa man sila sang guidelines halin sa Comelec Central Office. Pero isa din sa mga plano ni Kanya Action Rex, since wala pa sang barangay voters registration o mall registration, magapadala ini sila, no? May plano nga magapadala sang sulat sa Commission and Bank nga nagapabay nga magabukas ang Comelec Bacolod sa adlaw sang Sabado Action Rex para makater ang mas madamo nga mga aplikante para makaparehistro kada makapartisipara sa pasunod nga eleksyon Action Rex, no? So still nagapabilin sa gihapon nga at least 200 ka mga walk-in applicants ang ila sining nga ma-accommodate magluwas ini sa mayara sang mga appointment. Pero sa gihapon dinagusod dirang maparestro gihapon sa Comelec Action Dale? Yes, aminado Action Rex sa Attorney Kanya nga hindi malikawan nga may iban sa gihapon nga mga persona ang muna nag-violate sang mga health protocol Action Rex. Pero muna siya, according siya, nag-assist naman ang Task Force Disiplina pagi sa pag-monitor Action Rex sining mga walk-in applicants dira sa may face center, no, nga nagalinya padulong dito sa may talatapan sang CIDG Bacolod Action Rex. According kay Attorney Kanya TF Steel, pero pila ganitong maakomodar ka dadlaw din? 200 Action Rex, 200 ka mga walk-in applicants, no? 200 ka mga walk-in. Damo-damo na Action Rex last time, lang sa 80, last time nagtaka sa 100, nagtaka sa 150, nag-180, tugtog nga nag-200 ang daily average nga ma-accommodate sang Comelec Bacolod Action Rex. Aring tinoga, ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya. Sa subong, hindi kita makakandak sa mga satellite registrations, no? Because one of the requirements before we can conduct a satellite registration is ang isa ka barangay may ara nga COVID free.
no? So, with the cases nga, doon sa tanan, mga barangay, may mga COVID cases, so hindi kita makakonduct ng satellite registration. Our office no sent a request sa ato nga Bacolod DOC. May furnish kita sa mga list sa barangays talang COVID-free. So as of before sila ang may ara sa ilang records with regards to the cases no ang status ng mga barangay. So we have yet to receive na a response from them. Kung pero kita naman sa report na may cases hapon sa ang COVID aton nga mga barangays. And aside from that, may naman kita letter na gin-send no sa aton nga liga ng barangay advising all the punong barangays naton na if ever nga ang nila ang barangay is COVID-free, they can write a request sa aton sa opisina para makakonduct kami ng satellite registration. Action Rex na batihan si Atty. Kanya ang election officer dito sa may syudad sa Bacolod Action Rex. So far from January until March 2021, ginaprubahan na nila Action Rex ng mga aplikante, mga more or less mga 6,600 plus ang approved na gate. But silingon, malakit na sila sa master list no or registered voter na gid sila sa syudad sa Bacolod. Ang mga nag-register naman from April to June Action Rex, sa July naman ang ERB hearing pati kayo sa Comelec Bacolod kag dira ofisaon nga kon bala maprobahan sila Action Rex no para malakip pa ng ilang ngalan sa official master list sang Comelec Bacolod. Di kung barangay per barangay silang personnel nila kompleto man Action Dale? So Action Rex kung personnel sa Comelec Pagabala wala man sang problema Action Rex. So galing ti ang first step kung tani nga makapatigayon sila sa satellite registration is dapat COVID-19 free ang isa ka barangay sa Bacolod. O galing ti kung nakita naman nato no more than 1,000 ang active cases dito sa mga syudad sa Bacolod. Kag bilang precautionary measure man Action Rex sabahin sa mga personnel sa Comelec nga malikawan naman lang matapikan sila or malatnan sa COVID-19. So gina-make sure nila nga dapat in kaso gid man nga mayara sa nga satellite voter registration dapat COVID-19 free ang isa ka barangay diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex. Sa mga mall registration, nagaulat ang Comelec sa guidelines from the national kung saan ang schedule. Okay, so far, according kay Atty. Kanya, wala pa sila sang authority nga magpatigayon sa mall registration diri sa may syudad sa Bacolod. Bukas sa gihapon ng Comelec Bacolod from Mondays until Fridays Action Rex. Umalin na sa outpray na sa nga tutob lasing close ang hapon para mag-accommodate sang at least 200 sa mga individuals plus mga may mga appointment no ng mga aplikante dira sa may Comelec Bacolod. Mga update Action Dale, i-check ko lang may 7,000 nga vaccination nga nagabot sa Bacolod sa bunga aga? Yes, Action Rex, 7,000 Sinovac vaccine. Kay daw dungan isang 6,800 ka mga vials sang Sinovac sa probinsya mo dudungan sila nagalabot? Yes, Action Rex. Sa mga tugapo nang na-report nato no, nga ang province may maabot man yung Sinovac vaccine sa Bacolod City. May harapan sa nga maabot no, nga Sinovac vaccine Action Rex. Initagi po ng alin sa gobyerno national. Yes, sana DOH. Yes, DOH no, since dependent sa gihapon ng Bacolod City sa mga nag-inabot no, nga mga COVID-19 vaccines diri sa may syudad sa Bacolod. So ginapabot ni Action Rex nga mas tangod-ang mga persona kang individual ang mabakunahan na kontra COVID-19 since ongoing man ang vaccination dira sa may SM kag Ayala Mall Action Rex para sa mga A1, A2, A2. Mo man to gani sa SMDO sa picture ni Administrator Ang do damo-damo man nagapa-register to? Yes, Action Rex. Kaya subong nga daw Action Rex, ang iban subong maladyo na nila nga magbaton sa ikaduwa nila nga dose sa bakuna Action Rex. Second dose na gali-schedule sa iban? Like kayo na, kaya ni Kanya, nag-interview kita kayo na, nag-alinya siya for vaccination para na siyang second dose Action Rex ang bakuna. So, abo na, no, take on kutob sa may mga comorbidity kang malakit sa mga priority list sa National Vaccination Program pwede din sila Action Rex nga magpapakuna. Pero sa mga nag-register naman niya sa online, sa IACA system ka city, kag wala pa na-inform, ulat-ulatan sa Action Rex kay first come first serve basis ini ang pag-cater sa mga individual nga nag-register online na willing nga magpapakuna kontra COVID-19.
Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras sa iduhan tabi ang balita ni Action Marlon Hinovia. But antes sinaanay ang balita ni Action Marlon Hinovia, kita na sa aton sini importanteng hilikoton. Santon Plus Herbal Soap kita mga ka-aksyon, no? Kaya ang hapon nga pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis, no? Pangkakaspunggo, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang maitom, kag mabaho nga ilok, no? Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, ang aton sinigamiton para siguradong sigurado nga Sunta MBIC Bacolod, no? Base kung kinanglan ninyo magparestro sa inyo sa lakyan, ti required gid sa Action no Radyo Philippine Standard Time, last 12 sa aton oras, kantuan tanay ang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa 16,800 vials sang Sinovac vaccine para sa Negros Occidental. Nagabot na subungaga mga LGUs nga may manubo nga turnout. So sa vaccination ginapangabay nga ibalik na lang ang inyo ginkuha nga bakuna. Ay, perting gindalan nyo nga bakuna, bladra. Ibalik na lang, no? Kung mahimo, kay wala man na ginagamit, no? Kaghalit sang Bagyo Dante sa pananom sa Negros Occidental, naglabot sa 7.7 milyones pesos. Yaring kaundan sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar? Sonorex alas 8:48 taktakay na sang aga sang nag-landing ang eroplano ka Cebu Pacific. Karga ining damo ang mga vials sang Sinovac vaccines para sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Suno kay Provincial Incident Management Team kon PIMT Head Ziofaji Hart Kailian. Ang para sa Negros Occidental 16,800 vials bot silingon, 16,800 doses man sang Sinovac vaccines PR na sa Basong Rexa cold room sang gobyerno provincial. Ang Provincial Health Office amo naman ni Action Rexa may papel sa pag-distribute naman sa mga local government units o kon LGUs nga naubusan sang bakuna kag may mga nakaschedule sa first kag second dose sang pagturok sang sining bakuna ngani palpa ni Kailian ang subong nga bulan sang Hunyo amo ni Action Rex ang bulan nga madagsa ang paginabot sa bakuna diri ang information again palabot sa iya sang Department of Health o na DOH Regional Office. Mayo mo na kay kung nang way ito magpacheck makapabaksin na bla dasig bla Action Maraw? Ni kay kung
Action Rex ang target niya kadamuon sa populasyon sang Negros Occidental nga pakunahan medyo gamay-gamay pa. Pati nagasandig sa gihapon Action Rex sa mga nagainabot nga mga bakuna mo. Paso-paso gilabi dito sa gobyerno nasyonal. Kaya kung mag-request ka lang tagis papel, pwede mo pag i-follow up kung kayo sa Azores nagakalipatan. Ganyan mo sa provincial government from time to time, ginapasiguro nila nga ang request nila maaprobahan kag hindi man mabihangan or malimtan ang Negros Occidental sa share sa bakuna nga ginapadala diri donasyon sa gobyerno nasyonal. Ang probinsya, 11 na ka mga baksis Action Rexa. Ang sa Bacolod naman niya, 5 ka baksis naman ang 7,000 vials o 7,000 doses pan. Pila to galing probinsya to? 5? 11 ka baksis. Sa 11 ka baksis, 16,800 vials? Yes, 16,800 vials. Purot sin Action Rex. Yan ang confirmation ni Dr. Jose Fard Kailian. Yes, so nagabot ang aton vaksino kagina, lulan sang aton nga Cebu Pacific, no? Mga alas 8:48 sang aga. Gin-transport ini nato no upod ang aton HPG, no, ang aton nga PNP kag ang aton nga ambulance, aton cold storage. Ang actual time of arrival naton sa aton Provincial Engineering Office cold storage, no, mga alas 9:16, no. Ang aton dala, no, 5 ka boxes sang Sinovac nga may 7,000 vials para ini sa Bacolod kag ang para sa province, no, 11 boxes, no, sang Sinovac, no, with 16,800 vials ng Sinovac. Amo nang para sa province. And then basi may maabot pa man nga pag kay daw subong nga June kuno ang pag-abot sa madamo nga vaccine. So gapaabot kita subong sa medyo damo-damo nga mga vaccine. PHO naman ang dapat mag-distribute sini sa tagsa-tagsa ka mga localities, no, sa aton mga LGUs. Labaton na lang karon si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang naman. Ang gusto rin nga report ka nakalabos sa talatapan ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II nga may pila ka mga local government units sa Conpano kang syudad. Ipadalaan ang Sunrex ang sining bakuna ni pero jutay ang nagamit bago jutay man ang nag-oo nga magpabakuna. Matabo siya na sa uli kung di mo na pag sa pakondra nga kwaon liwat ang padala nga bakuna basi kon usik lang kag hindi Action Rex magamit, no? So lang ipasiguro sa provincial government dapat magamit gid mga LGUs hindi man pilitay nga tublukan nyo sang bakuna pero inganyohon nyo man mga residente nyo. Amo man gani Action Rex di ang balyan ni Attorney Diaz ya bawion tara kay kontra magpinding man lang to sa Banwa o kung syudad nga wala man lang gagios Blackson Mar mas mayo nga drin lang sa probinsya. Man, good news ka na Action Rex kay so far daw ay isang empleyado diri sa Kapitolyo Provincial nga nagduha-duha sa papaturok sa second dose pla. Daw walos tanan nga nakapa first dose daw piyo-piyo gid nga mapasikan dose sila Action Rex. Kay hindi man ni mandatory wa manipilitay pero ti balaon ta Action Rex sa record posible nga mapresentar sa aton karon sa hapon ni Dr. Tumimbang Action Rex kung bala mayara gid man sa empleyado dira sa Provincial Capital nga schedule ya second dose wa sa Action Rex tagkadto. I-check ta na karon sa hapon na. Wa sa nagkadto? May information gid palabot sa aton Action Rex mo nga schedule na konta ni second dose way sa nagkadto ti ang matabo si Rambal ni Atty. Diaz useless siya way tupulo sa una nga dose ang iturok sa lawas ya ay matahaw na sa uli kinang kompletohon gini second dose gani malapot na ginatawag nga efficacy sang Sinovac man kon AstraZeneca ang turok sa nga lawas Action Rex. Ang halit sa pananom karon tala na kay mayara sang pag-o against sa aton diri si Atty. Chafet Pascualino nga ato sa nga Provincial Agriculture's Office. Isingit ko lang kay kundi kalyan among nagaserbe man subong head sang Provincial Disaster Management Program Division ay subong Action Rex nagtawag sa iya si Mayor Rex Harandoon sang syudad sa Nakaluta. Nangayo sang bulig ang alkalde nga kung pwede Action Rex padalaan sila to sang inang Special Rescue Unit halin sa Bureau of Fire Protection ang got na Action Rex sa pagkatula para to sa 5 ka tuig bata nga babae ano to sa may Purok 6 sa Barangay La Granja. Ito hasta subong ina pangita man to nila.
Sige ka, Fransurex, amo ni ang oras niyo. Gani? Sige ka, po nila sila nga patigahan sa antong dari ni kailan is Search and Rescue Operation. Tangod, nagalaong pagkalabanan. Actually, si Mayor Rex Salandoon, gani kag iban nga konsyalto sang syudad sang La Carlota, na nagkadto to sa area kay ina sa ngaga? Pero kung rin nagkadto sila personal, kay takos nila Surex ang kalabaon sang area, balang putangan sa Taytay. Putangan nila sa Taytay Action Rex mo kay parang at least hindi na masulit lang. Hindi So nagtali yan, ato na to ang Special Rescue Unit sa Bureau of Fire Protection. Ako magbulig sa napagita sa tong natula, naanod, nga lima katuig na bata nga babayi. Balikan ta si Dr. Kailian. Okay, so sa La Carlota, ongoing ang aton nga SRR or Search and Rescue Operation, no? Kagina gin-deploy naton aga sang ning aga ang aton nga Bureau of Fire Special Rescue Unit, no? Gin-deploy naton kagina para magbulig dito sa SRR naton sang nadula to nga sa missing tanga bata, no? But subong sige pang ilang mahatag lang ta information in case ang progress ang aton operation. So amo to nga nagtawag sa aton si Mayor asking for assistance sa province, and then nagsabat kita sa pagpadala naton sang aton nga Special Rescue Unit sang aton nga Bureau of Fire Protection nga under sa provincial government man nga bali may ara kita na daw agreement between the regional directors ang aton nga Bureau of Fire and the province, no, nga pwede naton ma-deploy ang SRR or ang Special Rescue Unit naton sa Bureau of Fire sa search, rescue operation and retrieval, no, sa aton nga sa aton nga probinsya. So, resulta sa ring nagapanayon nga search kag rescue operation bantayan lang diri sa Radyo Bacolod ay mabalaan na na aksyon Rex. Labi na karon sa ato sa ring palatuntunan pa si malabot naman si Mayor Rex Halandoon angot sari. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang aksyon Marlon Henoboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinowiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige pagyapon pangita to sang bata blatong na anod sang tubig baha sa area sang La Carlota, no? Why ginto makita pa so this broadcast time mga kaaksyon. Kay ginatinguan pa sang rescue team tang bisan paano mabuligan ini mga kaaksyon, no? Sige karon dugay-dugay mga kaaksyon. Mayo ning balita sa siyudad sang Himamayla, no? Galing kina-contact naton si Mayor Raymond Tongson, way saga sabat ining mga brand new rescue units for Himamaylan City, no? Baton ini kag tinguha ini sang alkalde si Mayor Raymond Tongson nga matagan gid sa kaigo nga suportang tanan nga Himamaylanon nilabi na sa tion sang kalamidad, no? Nami maningilang kay may mga rescue unit sila nga nabaton kag ambulance pagido sa syudad sang Himamaylan, no? Kay duha ka mga brand new unit sang ambulance ang nabaton sa nga mga syudad mga kaaksyon. Duha ka ambo kag isa ka rescue truck, no? Nami manita ni, no? Kay ti amo na ning tigululan kag gamay lang nga ulan sige na yang pagdagsasang tubig baha mga kaaksyon, no? Ti ang angot sini ang Department of Agriculture ang Philippine Crop Insurance Council o kon PCIC ang nag-distribute man subong aga sang indemnity checks sa mga 115 ka mga qualified farmer beneficiaries gikan sa mga various barangays nga ini gin-validate sang PCIC adjusters, no? Ang pagpanghatag sang cheque, of course, ginupdan ni Mayor Rogelio Raymond Tongson sang syudad sang Himamaylan mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sige, daligid lang mga kaaksyon ha, sa mga kaaksyon naton diri kita na iho sa may TC para siguradong sigurado. No? Kulang ba lang imo sining lawas ang vitamin C? Nasa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon sa mga kaaksyon tada pag ro hilay-hilay anay samtang nagahilay-hilay nagapamati diri sa aksyon BBB. Matang tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ayos, sige manamyaw tanay mga kaaksyon ta sa kanginan kay Eric Rojo Asyado, may lang pagpamati dra sa Quezon City, Metro Manila. Ayos, Leonan Suset, may lang pagpamati kay Alunan Suset, gamoritor dra sa Hong Kong. Ayos. And Alex Montesa, liog lang ko tamyaw kay Ma'am Vanessa Mayo with Dr. Mayo sang Rochester, Minnesota, kay Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Chinky Dia Lagdon, kag sa pamilya Dia Lagdon, apil kag dala sa pandanon DSB. May lang pagpamati kag
may lang nga pag-monitor dira, no? Halin sa kay Alex Montesa. Kay Cyrus, kay Ross Flaque, din Tito Manuel batch ko na siya sa high school Marian Academy. Ahusos. Gapamangkutan na isla diri Kay Ross Flaque, may lang nga pamati. Good noon. Kag kay to George Gargasiran listening Isabela. Okay, sige. Thank you gid Kairos Flaky, no? Kay Kunimo Dormitorio may lang pagpamate, Kuni Dormitorio. And Neil Brian Balues may lang pag-monitor sa pamilya Balues dira sa Barangay Payao, Suwangan. Kay Tito Fredo kag sa pakaisa ko nga si Bemboy Balues kag sa mayong udto sa kay kagawad Orlando Balues dira sa Barangay Gintubhan, Isabela. Ayos. Thank you gid. Dagang salamat Neil Brian Balues. Salbitiap may lang pagpamati Salbitiap, no? Lilia Taton may lang pagpamati dira sa Gardenville sa Barangay Tangob, no? And sa kay Suseta Pahimarhen may lang pagpamati Atia Kim Eriman may lang pag-monitor Martina Liling, salamat gid. Vanessa M. Mayo dira sa Mayo Clinic sa Minnesota, no? Thank you so much Vanessa Mayo. Dason daligid lang, no? Richard Dait Pacheco ga-monitor dira sa ilang balaya. Thank you gid Richard Dait Pacheco. Jolie Militado Patrimonio, may lang pagpamati, pahibalo ko lang tani sa friends and relatives nga si retired General Francisco M. Patrimonio, class 1982, nga siyang nagtaliwan sang June 7, kag gin-cremate na iyabangkay sa Sambuanga. Tiway gid sir. Alin sa kay Jolie Militado Patrimonio yadto nga pakso, no? Mario Garay, may lang pagpamati. Jocelyn Libon Dispoho, Limuelma, may lang pagpamati kay Limuelma. Okay lang na mayo, kay may saka gani gasolina. Valencia Kinet, salamat gid idol kay Valencia Kinet, no? Ronnie Malanghaya, lihog lang koda mga sirs, kag mga teacher, ulamid ninyo man mga nurses, kag kung magpasaka sweldo, online man lang kamoda mga nurses sa ospital buhis buhay ay kasubo lang. Teachers kag nurses to. Sige. Salamat gid Ronnie Mananghaya. Thank you gid Tomas Brunyola. Salamat gid kag Allen Francisco Camacho. May lang pagpamatis pamilya Camacho kag si Bongga dira sa Barangay Hagimit La Carlota. Kag tani makita na si Pulay ang bata nga naanod sa Barangay La Granja. Gani man. Duway pagito yan, no? Basi nasangit lang tubla. Si Pulay to galing hayo. Sige. Thank you, gid Allen Francisco Camacho, no? Jaime Manukan. Duway man eh. Kagawad Imbong Jocampo, salamat gid, no? Okay. Humalumina. Missy Mungkal, may lang pagpamati, greet lang si Nanaya Lukring. Idilaos, kag Nanay Isabel sa Kintown, Victorias. Jacqueline Martinez, Jovi Zeron, may lang pagpamati, Junjun Diamante, and Madam Elizabeth Malaka Gamala, no? Especially sa Malaka family, like Cuesto Sani, Kayaw and family, sang Barangay Manalad, Ilog, no? Monitor. Melchorita Ferrer, may lang pagpamati. Sir George Gargasiran, nara naman. Felix Singson, may lang pagpamati. Kag sa iban pa naton nga mga listeners, no? Ayos. Okay. Sige. Pilton Lipura sa Pasay City. Ariel Kabatak, dira sa La Carlota. Si Parito Tutoy Latsika, kuno kag from Ariel Kabatak sang La Carlota. Thank you, gid. Lunila Tarosan sa corner Gatoslao, San Sebastian. Thank you so much, Lunila Tarosan, no? Ayos. Sige.
Karon naman ang iban, mahina ang kalaban, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Yung blue long bar. Sulit. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Ayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdaling na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition
for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Radyo Philippine Standard Time, las 12:35. This time check is... Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasilot. Kapatid na Rex, ako yan. Ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner... Si 36 sa atong oras, kadtuan tanay ang balita gikan sa BCPO o sa NUCPO, no? Magkadto kita na kay Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa mga downliners, downlines ni Michael Di Vinagracia, ginalagas na sa karon sang kapulisano. Ambot kung may mga gagiho pa ni subong kay ti naitip naman tong pinaka-leader nga si Michael Di Vinagracia, no? Kag body cam sa probinsya ipatuman sa madali nga panahon sa operasyon sang kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa NUCPO. Aksyon, Brian? Ato sa Aksyon Next nga patay na si Michael Di Vinagracia dito sa Rizal Province, nagligad na bulan, pero gin-konfirma liwat sa Negros Occidental Police Provincial Office nga may ara siya sa mga tinawag gihapon nga nagagiho kag padayon nga naganegosyo, nagaduso sa illegal nga droga diri sa probinsya sang Negros Occidental. So na diri kay Police Lieutenant Abigail Dinasco ang Deputy Spokesperson sang NUCPO, pila na subong gina-monitor ini nga mga tao kag kon matsambahan nga madakpan dakton gid ang mga ini action rex. So dugang pa ni Dinasco diri bisan patay na si Di Vinagracia pero may mga
halaligan ng gihapon nga yari diri sa probinsya sang Negros sa Occidental nga amo subong ang nagagpatigayon sang tanan-tanan. Si Divina Gracia kumadumduman kabahin lang sa siyam ka mga ginakabig dalagko nga mga drug group leader diri sa Negros Occidental nga nag-operar sa Tupa. Action na Rex ang palayag ni Dinasco angot sini. Pero magluwas kay Divina Gracia, may iban pa nga mga suppliers diri sang drugs. So sige-sige man ang sulod, Action Bray. Action Rex sa pag-interview at pinagligad sa PDEA kag kay Palgiman, mga siyam ini kakwan mo ka drug group leader sa Negros Occidental. Ang tinalan di galing ka aktibo gid nga ginamonitor kag pirmi gid mabatian ang ngalan amo si Divina Gracia. Based man sa mga masamig nga kaladakpan diri sa Bacolod kag kaiping nga mga banwa kag syudad. Action Rex. That's why sa kay Dinasco diri ang ila pagmonitor sa mga tinawon ni Divina Gracia nagapadayon ini kay nakabaton gid sa information nga padayon gid ang ila sini nga pagbaligya kag pagduso sa sini nga mga tinion. Action Rex. Why pa sang na-monitor ang pulis kung sino nagbulo sa iya? Waay pa, Action Rex, sa munang pamangkot na kayo na wala pa na hambal kung sino nagbulo sa iya. Ang ginmensyon diri mga downlines, meaning, amo na yung mga tao nga ginapangtagtagan nga diri sang una, kag amo man ang nagalibot, kag nagalibod sa sining illegal nga droga. Action Rex. Sa piyak na bahin, gin-check man naton ang camera sa mga kapulisan nga magpatigayon sa operasyon. Kunimigad nga si Mana, ginlonsar na gidiya ni PNP Chief Guillermo Elizar ang paggamit sini kag diri sa Negros Occidental may 192 ka mga unit sang body cameras nga gintangtagtag na ini sa 12 tanan ka mga kasyudaran. Ang kada syudad may tag 16 kabilog nga body cameras nga ila sini nga pagagamiton. Ang mga banwa kag ang mga kabanwahanan tanan sa Negros Occidental wala pa sila mahatagan ni isa. Action Rex. Okay, ang BCPO, ambot ko nakaabot na kay daw ang kahapon to sa Tandem Broadcast daw 192 blang BCPO kag Bacolod mo? Action Rex. Di, ambot ko na bato ng iyasang BCPO, ang iyasang Negros Occidental Provincial Police Office, ara naman sa din nila? Adugay na Action Rex, way pa ang COVID-19 nga ini, ara na na kag ang ibang gani paano lang ginatulo testing na abi kung paano gamiton, pero hindi gani basta-basta ini gamiton nga hindi trainable ang police nga baga-usar. Action Rex. Subong, maga-training pa sa nasyonal, ang kapulisan nga magagamit gid sini, ginaplastar na tarantanan, kasi may mga sikreto, gali na kung ibutang, paano ina i-connect sa ila sini nga mother office abi, paano usaron, tanan gali gina may ara ini sang function nga dapat nila tun-an sa sini nga mga kapulisan. Amo na galing sa mga kabanwahanan sa Negros, Subong, wala pa sila isa. Daw mga syudad to laban gid sa Negros Occidental, daw ay to banwa mo? Puro lang syudad, ang 12 ka syudad lang ang may ara, pag 16 kabilog. Before na pamangkot na natin nga wala gid ang mga banwa, hindi pa nila masabat kuti ang pangalan na partinisar sa mga syudad mo. Oo. So, timang 16 do kadamo naman gani sa police station. Posible garo may mga guidelines gid sila nga gina-spread regarding sa Action Rex. So, no kay Dinasco, kung sila lang pasugtan do gusto na gid nila gamiton. O galing kita mo na may
training pa dapat nga buhaton gid para mapasiguro No. ang gihuman sang kapulisan kay basi sumala Ang man. pag-maintain sinasang kameras, siguradong ang butangan sinamo man ang ma-maintain sang kameras, di dapat naka-seminar. Amo gina ang pinaka-importante pagid action Rex. Hindi na pag siling ibutang mo lang sa bayo mo ya, okay na. Ikabit lang na sa lawas mo, okay na. May maintenance pa na, may giyoon pa na kung nanon lang mayo na da. Yes, action Rex kag pagabot na sa police station, why na editing da. I-shoot. Shoot o edit na siya, tawag sila mo. Kung ano makapture niya da, amo ginang magwa dapat. Pero tinay man ta kita kay sa ilaman na, may tanay kung kada operation nila ga connect di sa mga TV station, kay makit-an pagid live. Muna bi. Kaligiti sa ilaman lang na, ati protection man na sa ilaman sa pagduda sang publiko suno sa mga kapulisan dito sa National Action Daksa. Right, ko karon tingog ni Dorasco, kagiban pa nga mga balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Balita sa Dokto, Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta, gusto ninyo masuplemento kita vitamin D sa lawas ninyo. Life Extension na vitamin D3 ang kinahanglan ninyo mga kaaksyon. Okay? Nakaligad nga tuig mga kaaksyon. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex, mas nagdamo ang ginpatigayon nga illegal drug operation sa Bacolod City Police Office umpisa sang bulan sang Enero tubtob Mayo subong nga tuig ikomparar sa bulan sang Enero tubtob Mayo nagligad nga tuig. Apang mas dako ang balor sang shabu nga nakompeskar nagligad iya nga tuig. Nga mo man gyapon nga period? Same period, Action Rex, January to May 2020-2021. Di hambal ni Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sang BCPO, nagligad nga tuig, nakapatigayon sang 169 ka police operations nga nagresulta sa pagkaaresto sang 252 ka mga persona nga ginalakipan sang 18 ka high-value individual, 183 ka street-level individual, 50 ka newly identified kag isa ka napatay during police operation. Dugang pa nagligad nga tuig man nagkompeskar ang 2,160 grams ini nga shabu, balor 14,692,086. Samtang sini nga tuig naman Action Rex nakapatigayon sila ya sa 244 ka illegal drug operations kundiin nagkaaresto sang 322 ka mga persona nga ginabugusan sang 15 ka mga high-value individual, 296 ka mga SLI o street-level individual, napulo ka mga newly identified, kag isa man ang napatay during police operation.
Nakuha sang kapulisan ang 1,409.7 ka gramos ang shabu o kon may value ina nga 9,586,361 pesos. Action Rex hambal niya indication ini nga nagnubo-nubo or nagagamay nga gidman ang supply sang shabu nga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod. Although nga damo sa gihapon sa mga nagaduso pero ginagmay na lang nga mga supply. Pamatinaton Basta mo pa ning nabilin guro sang nagligad ni? Ati amo pa lang ng ilang nga monitoring kag assessment action Rex kasi so far hambal niya may dako gidman nga difference ang operations. The same period ikumpara nagligad nga tuig subong nga tuig. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Oo. Sa mga sa variant sa operation sa comparing 2020 kag 21, makita natin operation na kakawatan na dinakpanay. However, sa grams naman sa recovery natin, nagmukha kita as compared to 2020. So, ito ng mga cases start naman siya, naman siya sa operations conducted natin. So, basically, itong mga cases na first to this year, may kita nga increase of 47 increase for this year. So, isang pre-company sa accomplishment natin this from January to May 2021 compared to 2020. Balitagikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida Raboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Ida Raboso. Balita gikan sa patrol mga kaaksyon sa BCPO sa Bacolod City Police Office, no? Di na nga kung isa di ka endorsement ni sa mga kaaksyon ta pwede gid, no? Kung nagabatsyag ka sang kalain sang imo sining condition sa lawas, Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon, no? Kaya muning kapsula nga makabuligid sa aton sining mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation Tamang serbisyo. Evergreen Herbal PUI is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. Sining nga mga action reporters, unahon tanay ang ato sining out of town nga mga balita, no? Sa kay action Roger Gotib sa syudad sang Sagay, 30 anyos mga kaaksyon nga street level individual drug personality dakop sa buy-bust operation. Siyari ang kaundan sang report ni aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, aksyon Roger. Action Rex, matamat na nga preparar ang kaso sa isa ka 30 anyos nga kinakabig isa ka street level individual nga dakop agi sa buy-bust operation
kahapon las 3:30 ang tagna, Hunyo 7 sa Purok-Paginayat, Barangay Paraiso, Siyudad San Sagay. Ang suspect ikilala kay Reggie Canillo y Villaro alias Iscario, soltero kag residente man sa mga lugar. So no, sa report, nakuhaan siya sang 4 ka sa sang plastic sang ginapatian siya buha pang ara naman ang result. So siya bu na gid ini nga nakuha base sa resulta sa crime lab. Ang 5 kagatos ka pesos nga papel nga kwarta gigamit man nga buy bus money na recover man siya sini position ka control. Si kaso na pagpasaka sa kaso sa Section 5, ang pagbaligya sa illegal drugs, ang sumugma ng Section 11, position sining illegal nga droga, duha ka mga kaso sa idalom sa Republic Act 9165, batok sa sining nga persona. Ang operation kapon ipamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Albert C., ang hepe sa Sagay City PNP. Samtang 17 katuig na nga tao nagapanago bangod man sa iya sining nga kaso nga pagpanghimulos. Ang nadakpan man sa mga katapusang kapulisan, nagapabilin karon sa custodial facility sa Sagay City PNP si Jimmy Meneses E. Monares alias Angkot, 50 anyos edad sa Purok Pilar, Barangay Colonia Divina sa Siyudad San Sagay. Alas 3:20 takna sa itong tinarikdan nga tao sa ang gipatigay ng operasyon sa bahin sang Barangay BF Costino, Siyudad San Cadiz sa may sitio Rosalina. Ang report nga ang iya sining mandamiento de Risto gin-isyo sa RTC Branch 60 nakapit sa September 28, 2004 pa kag ini ang ginpermahan sang retirado na nga judge nga si RTC Judge Renato Muñez sang RTC Branch 60 sa Siyudad sa Cadiz. Nobel recommended ang among nga kaso nga pagpanghimulos. Ini sa karon ang detinado sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Konsang Sagay City PNP Custodial Facility natigay ng operation sa jet operation sa Sagay City PNP sa pagpamuno Mali Police Lieutenant Colonel Albert C. kag sang 6 of it Mobile Company Second Maneuver Platoon sa pagpamuno ni Police Captain John Stephanie Gamad nagin-serve ang mandamiento de Aristo. Report gikan sa Siyudad Sang Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Roger Goti. Balita gikan sa Siyudad Sang Sagay. Matapos ang balita gikan sa Aksyon Roger Goti, bisunod na gilayon ang balita gikan sa Bago Aksyon Percival Villamor by bus operation ginpatigayon sang Bago City PNP sa area sang Talok, Siyudad sang Bago. Yaring kaunta sa report. Upod na kay Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, no? By bus operation, wala gid lang mamadugay. Tapos ang inventory sang aton nga kapulisan sang Bago, gaya na pamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batosan upod ang aton nga Drug Enforcement Unit dito sa Purok Ramos, Barangay Talok, Bago City, Negros Occidental. Natapos na gidman ang inventory kaganing suspect ginkilala sa kaya Jeffrey Garrido Gatia, 45 anyos, soltero kag isa ka pumuluyo ini sang Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Nadakpan ini ang suspect nga si Jeffrey nabaklan sa atong Porsche Bayer sa isa ka itself transparent suspected shabu kag nakuha sa iya posisyon kag kontrol ang anom kadalagko nga pinutos sang itself transparent suspected shabu kag nabawi naman ang 500 piso bill nga amo ang ginbayba sa iya kag isa ka improvised tutor kag gunting kag duha ka lighter kag isa ka cellphone nga keypad kag isa ka cellphone nga touchscreen Action Rex, no? Kag ini siya previous pa nadakpan man ini siya sang aton nga kapulisan sa Bacolod City nga may kaso man sang pagbayular sang Republic Act 9165. So nadakpan naman siya sang Bago, sinigid lamang adlaw ang suspetsado nga nagadala sang shabu nga nagabugat sang 2.5 gramos kag may market value ini nga 17 mil ka pesos Action Rex. Karon ini ang suspect ari karon na unong sa custodial facilities sang Bago PNP kag hulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sa pagbayular sang
Republic Act 9165 sa Anti-Dangerous Drug Act 2002. Rektamente kita nga naga-live report diri sa compound sang Bago City ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang Bago. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:58 nga oras, daligid lang kay ang atong siningataya broadcast upod ang Aksyon Radyo Iloilo. Pagkarunanta na, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita. Just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, Action Radio 0.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result... Kaupod na dito si Aksyon na Mario Hilonggo. Matakboy na to mangisayod na to sa mga balita sa aton sining region-wide tandem broadcast. We have Aksyon na Mario Hilonggo sa Aksyon Radio Iloilo. Okay na? O sige, larga. Mayong udto, mayong hapon, Aksyon na Mar. Mayong hapon and welcome diri sa Aksyon Radio Bacolod. Nami isang akon nga intro sa imo kay siling ko matabid-tabi sa akon bi nga amigong gwapo bi si Abdul Rex Cantong gali kay ga kumod padaya sa piyak mo nga kristal. Anyway, welcome sa pagpangalagad sa aton nga region-wide tandem broadcast Action Rex Bao ka nami sa mga balita da sa inyo ho kay may nagabot na ang inyo dang Sinovac vaccine sa Action Rex daw 7,000 ka doses sa Bacolod kag 16,000 ka doses ang Sinovac vaccine para sa inyo da sa Negros Occidental. Bacolod nagabot na. Nagabot na subong sining oras las 8:48 kay na. Nagabot na sa Silay Airport na kuha na namong gani kagari na sa storage area sa Negros Occidental. Galing kay problema ang Negros Occidental subong amo ni gapila si Gob Lacson sa mga LGUs tabla sa probinsya nga kung pwede balik lang nilang mga vials nila sa Sinovac nga ginpadala sa ila sining nga LGUs kay daw wala to sa nagapa-injection sa ila daw ito gapa-vaccine Blackson na Marte kung pwede mabalik dire sa probinsya para magamit pa man ang iban nga mga Sinovac vaccine pero sa Bacolod ya daw sige-sige is MCT ang Ayala subong damo na ara na sila sa second dose sila mga kakson namon sa kanginan dire sa Bacolod sige-sige na subong way problema kag pati mga barangay namon dire Nano ng inyo nga ang taga-probinsya nyo why sa may nagapabakuna dati ko kung lantaw na to na report, di ba siyan sa report sa Department of Health 6 Action Rex sa inyo da, abi na mo nanay kung kami nagiging pinakadamo sang nagapalusot di, kamo galidang number 1 kayang mga wala malista sa priority list nga sektor, daw damo ga salot da sa inyo, Bacolod? Kadamo gani ti amuning problema kag si Gob Lacson gani nagapila sining agaho pagkatapos nga nagabot ang 16,800 vials ang Sinovac vaccine sa probinsya nagapila gilayon si Gob Lacson kung pwede sa mga LGUs ginapangabay nga ti kung ginpadalaan kamo sang bakuna kag wala man lang naggamit kay kanubugin sang turnouts diri sa Negros Occidental mo ibalik na lang kuno sa probinsya diho para nga magamit pa sang nagakinanglan Nano ina nga damo gid hadlok magpabakuna sa inyo dahaw Bacolod? Damo gid ang iban siniga bati-bati man ga pang singo pang iba na pero kung mayo ganing balita ti araman gidagsaman ti
Hindi taman sila galing mapilit nimo, galing kay tiya mo gina. Hulaton tang tiyempo kag magdinaguso naman sila bla. Ati, mayo man na ngati kon hindi magabot, magamit, balik lang para ngang iban to nga interesado yang nga magpabakuna kundi hatag to sa mga lugar nga damo interesado nga magpabakuna bakulod. Ati damo gid nami gid tani na kun amo nang ngila sini nga himuon pero ti ang sitwasyon diri sa probinsya ti amo nang problema sigo Blackson sang sitwasyon diri gid wala sila tanad ja sang gana o tilang taon tani sa masunod na nga mga kabanata ni kun maano ni sila dira sa inyo may quarantine pas nga no entry policy sa mga merkado ninyo ano ning no quarantine pass kag no entry policy ni sa mga merkado nyo daman sugirin nyo tabi aksyon Mar sa mga kay ti basi umay taga syudad sa Bacolod kag magadalagsay manda sa Iloilo ano ni ay diya subong adlaw lang ni nagumpisa na dumduman sa amon nga mga opisyal nga dapat gali ma-implement man sa quarantine pass no sa mga merkado publiko kay kahapon bala ang aton nga mga action unit reporters naglibot sa mga merkado publiko kag sa mga establishmento komersyal di samon sa syudad no tina notice nga gina-istrikto naton ang pagwa sa mga kauturanta kag dapat ang makagwa lang amo ang may mga quarantine pass pero ito at kahapon sa pag-obserbar sa mga merkado publiko kag sa mga commercial establishment may mga nakita nga daw tama bala kahalog aksyon na Rex ang iban to daw pinagusto man to no kadto kahapon sa mga merkado publiko way ginapangitaan sang quarantine pass pero subong nga aga ito nadumduman gid man sa ikalima ka adlaw nga implementation sang EO 50 ni Mayor Tranyas nga naga-require sang quarantine pass sa kutob sa mga nagagwa aksyon Rex na dumduman nga sa mga merkado publiko gali dapat mag-implement man sang no quarantine pass, no entry action Rex, Bacolod. Ti mayo gid na ko namo nang himuon kay diri sa Bacolod yan gina-practice na ni pero kung kaysa kalipat man kung kaysa raman mas mayo man pero ti daw halos kalabanan Bacolod nun daw kadamo na baksinan ganin ni na hatagan sang Sinovac kag iban pa tong vaccine AstraZeneca naka-angko naman galing gid magsalig apisar nga taas-taas pang numero sang COVID-19 diri sa Bacolod ti mo lang nagyapon social distancing lang ginahimo namon dol diri sa syudad sang Bacolod no waya problema ang mga markets namon di sa palisi way problema ginasunod gid na ko nanong patakaran dira sa merkado. Kaya mo nang pinaka-importante sa tanan, no? Dapat sundon tagid ang mga ginapanugyan nga mga minimum health protocols bala para nga hindi man na para sa iba para man na sa aton, no? As much as possible kung gina-required kita nga magsuksok sang face mask kag mag-observe sang physical distancing na dapat sundon ta kay para nga hindi na magbalik-balik sa quarantine lang medyo istrikto action Rex Bacolod. Ganito amo man ang dapat gid himuon By the way, diri sa amon ambot ko notisya kamuda nga daw nagninit ang supply sang droga pasulod dira sa inyo. Pero may mga downlines pa kuno si Michael Di Vinagracia nga ginalagas subong sa mga kapulisan. Ano ning mga downlines yan ni? Ti mga kuan yan ni mga courierya kuno Kuno si Michael Di Vinagracia isa sa mga ginakonsider nga big time nga drug poser o drug lord diri sa Negros Occidental tong napatay na kaligad tubla sa Laguna to. May mga downlines pa sa kuno nga larga subong sa mga droga diri sa probinsya pero ti amo maning kampanya sa mga kapulisan Action Mar. Ati kon source ng illegal drugs ang kalabanan sa mga nagkaladakpan sa amon ginatudlo dira man sa inyo mangkuton mo di gali na magkaladakpan bla kanila ti ng source ang inyong drugs ni
nga dito sa siyudad sang Bacolod sa Negros, sir. Bacolod. Amo gid na ya. Amo gid na pero why naman sang leader? Di mga downlines naman lang ho. Ambot ko may nagbulo sa kay daw ginadebatihan pa yadtong nakaligad nga mga inadlaw ko tong sino mabulo sa kay Michael de Villagracia nga pwesto. Pero diri sa amon do nagninit na ginagmay na lang ang supply ho nga ti adlaw-adlaw may gina-operate man ang aton sini nga kapulisan, may mga nagkaladakpan man sa gyapon, ambot nga magkalusot man ang gyapon kay daway naman sang leader, ambot sino naman ang nagbulos diri? Action Mar? Ati, hindi ka na madula da, pero importante nga ang tigulo nga dira nagahalin sa inyo ang source ng illegal drugs, inyo na lang nadaya, no? Hindi na pagpalapta sa amon, Bacolod. Rosal, anyo man na daw ay nagid na dahaw sa Iloilo. Kung maghalin ding drugs diri kag ipadala sa Iloilo, sa province kag sa syudad da, way sa masalo, way sa masalo Action Mar. Hindi kinaya madula, mayara gid na, hindi kinaya madula ya. Kay ti ang ibanda rapanada ang kapital sa droga, Manila, kulba man lang kaglaway mo. Di ba? Ti kon kulba kaglaway, ti iba na nagatiyaw-tiyaw man na Bacolod. Amogid. Ti galing kay daw halos kalabanan di nagladakpan sa amon, babaye na naman. Pila ka mga operations na di sining inadlaw Action Mar, puros babaye na nagkaladakpan di, but ng mga lalaki kung nagalano na sila, babaye naman ginafront nila di. Tuon man sila Action Rex, mabilang sila nga ti babae naman ang aton gamiton, kay ang babae ako no, magluwas nga mabulubudlay kon kaisa ma-detect, makapang inganyo pabla, Bacolod. Gani man makainganyo, pero wise naman ang aton sa nga mga otoridad, bisan mayo ka palawas da kung kaisa nga makapanihol ka pa, hindi mangyapo makadala na, bisan may droga na hindi mangyapo madalang mga otoridad ta. By the way, subo maning nadangatan sang 41 anyos nga lalaki ning may nervous breakdown da sinyo ho na tiruhan isang pulis kaina nga gintunaan sang iyang kamatayon daw bago man lang ni nagka-graduate ni sa kurso kag nagkuha sa pagkapulis ni sang examination na wala makapasa do mo ni kunong ginhalinan sunod to sa amay to na ano ni sugirita di abi Action Mar. Ka taas ang imo nga radar da ba? Kahapon Action Rex natabo no? Ang 41 years old nga ni natabo ni sa Banuas ang Santa Barbara, no? Kagabi kag patay ni ang 41 years old, no? Kay natabo sila nga ginabot sa sang iyang nervyos, bumitbit sa nga binangon kag stainless. Di nagresponde man ang pulis, no? Sa Santa Barbara. And ang tanan nga efforts nga ti mapasurrender ang iyang ginauyatan nga binangon kag ang iyang ginauyatan nga stainless. Pero ti ang natabo attempt niya or nag-attempt ka magbato abi Action Rex sakay Major Siloso, tuyo niya pa kung tani nga mahalitan bla, no? Ilabon si Major Siloso, kaya kung may isa to ka pulis nga nakita daw danger na ang kabuhi ni Major Siloso. So motogin tiro niya way matutani gid plano nga mapatay Action Rex galing kiti na puruhan bla. So ang pamilya daw ay naman sang plano nga mag-file sa kaso Action Rex kiti na kita Manila kung ano ang effort sa nga pulis nga manegosyar kung tani bala nga makasurrender to kag makuha to ang binangon Action Rex. Subo-subo maning na dangatan isang 41 anyos baka dako patan isang puturo. Yaway ni pamilya Action Mar? Why siya pamilya Engineer Ben, no? Why siya pamilya, no? Kay daw ang pamati to kay nasa tatay nga depression to, no? Ang ginhalinan kay na why siya kapasarbla, no? Sa pag kuha niya sang exam sa pagkapulis. So daw dito nagsugod sa pagpanilag sang tatay nga gindakot sa sang nervous breakdown niya kagati problemado no? Problema ang nag-trigger ni tanan Action Rex. Sige.
Ti condolences gid sa pamilya. Way ta na mahimo kay amo na nang kinaiya kag ginahimo sang natungdan o kung concern no isang sining krimen. By the way, ang body cameras di sa probinsya nag-abot na direho kag ti may gina-train na kami subong nga mga kapulisan sa mga banwad ring butangan sang body camera sang uniform nila sini Action Mar. Mayo na, no? Pero sige, lingawalan ko da sa body camera. Kamusta ang imong city director da? No? Ginalingaw mo ko sa body camera nga na, ha? Anong city director mo da? Kamusta? Ano nalabutan sa inyong investigasyon sa mga series of shooting incidents da? Daw ay batia, city director nyo. Ano nalabutan da? Action Rex? Bacolod? Wow, ginalikaw ko na ganing istorya, ginapahaplitan mo gid. Ang city director namo nara lang na iya, ambot kung din siya subong Ara lang siguro sa BCPO kay tawgan mong iyang komunikasyon, wala man siyang nagasabat. Daw kabudlay man tawgan mo, do hindi mo man mapatingog ni. Ambot na nung nagkalatabo ni sa iya, ari lang sa BCPO ang crime nga ginapamangkot mo. Ati, wala gyapon Ara is good, pero ang pamangkot da, ang aton da yan, ano na ang nalabutan sa mga ginahimo nga investigasyon. Kaya basiko nasta lang kita sa investigasyon magambal nga ari na may suspect na kita, ari na amo na ning nalabutan sa aton nga investigasyon. Muna nga siling nga sugid is good, but ang pinaka-importante na yan, resulta, Bacolod. Di wala gid gani, way gid resulta, bisan sa investigation. Loy pang investigation. Ang sa area sang Station 2 na Mondre, sa area sang Station 1, prangkang istorya, waay pa kung anong investigation nila, wala pagid, no? Depende man akong kaisa sa leader magpisga sa kapulisan niya mo. Kung wala man ng isang leader, kagway man sa nagapuga sa concern nga PNP station, bali wala man pabayaan lang tubtub nga maduglag kag masapawan ng mga kaso. Reaction Mar? Ano ang statement sang inyong chairman sang committee on police matters no sa city council nyo? Why gid gapyok ng inyong mga konsihal agod nga ihatagan sa time frame na agod nga masolbar ang mga series of shooting incidents na sinyo sa siyudad sang Bacolod, Action Rex? Kay pinulis ko nung istorya sa Police Manila gina-refer. Amo man ang palayag dire pero ipatawag way man gani sang mihura, way man gani sang mihoyda kung ipatawag ang city director about sa sining kriminalidad. Waya si Councilor Al Victor Espino, chairman sang Committee on Police Matters. Way lang, sige lang. Okay lang, ginatugyan niya lang sa city director. Ting city director, wala man. Ginatugyan man guro sa station commander. Ting station commander, gapaninguha man bisan pano. Pero way man malabutan ng investigation sa gyapon action Maryong Mayong investigation. Ti lawlaw Anyway, buwas siguro yan ko ng imo nga city director da kado na umol gid ako Action Rex sa imo nga city director da no kagang inyong chairman sang committee on police matters sa city council na no klase nga di ka mo kasunod sa amon di mga mo na ya sigurado patawag na dayon sang city council pero nami pa kuntane galing kay sinyas sa ding tiyak ko nga kwarto ho Bacolod. Sige mo man di sa ako niya time out. Time out. Silingkot sige mapag-goodbye lang ko sa Action Radio Iloilo. Sige, dagang salamat Action Mark. Kita-kits kita buwasa. Sige, salamat gid Action Rex, no? Kag buwas, mangkot ko na liwat simo. Salamat Bacolod kag maayong hapon. Sige, salamat gid Action na Mario Hilonggo kag Action no Radio Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Siling ni Nonoy Castaneda, siling niya Action Rex, good PM nga ibalik pahaw, damo man siguro ang may gusto nga magpabaksin nga wala pa sa bracket classification schedule. Ay nano man, balasahon naman ang listahan
Gani man. Kadamo actually sang luyag magpabakuna nga wala sa listahan. Galing kay ti ginauna ang ara sa mga listahan sa E1, E2, E3, E4, E5 daw mo na. Ti ang wala iya sa listahan, kakarakasan na iya mo. Magpabaksin, pero ti sa protocol, sining vaccine, ginauna na ang ara sa listahan. Antes ang mga pumuluyo. Ay, purty. Sige, Noy. Salamat gid Noy Castaneda, Kativer, may lang pagpamati kay Almira Lima Lasarte. Kay Maria Co, kag Gian Resisio, salamat diding alohamiento. May lang pag-monitor. Saldi Reston, may lang pagpamati dra sa area sang Barangay Takuling, kay Tatay Alex sa Barangay Takuling, kag Nanay Idad, no? Salamat gid. Ayos. Dagang salamat sa inyo, And paring ala na bales ga monitor lang sa sining hapon diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid paring ala na bales ha. Daligi lang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dili lamang madugay. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Kaalwansang Eurobion, helping true heroes by Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan.
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary. Balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, sining bahin mapag-goodbye na kita-kits kita buwasa. Diri naman sa inyo sining palatuntunan sa aksyon, balita, banat, bulig. Salamat gid sa aton sining mga kaaksyon sa sining hapon sa inyo sining palatuntunan nga nagapakigupod patubtob sining mga inoras, no? Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dirig lamang madugay, upod kay Aksyon ang Defensor, sa ngalan ni Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo na batian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon